ang pagsaka o kon pagkapukan sa mga nasyon, ang pagsulod sang bag-ong nga mga ideologies o kon mga doktrina o kon pagkawala sini. Bisan pa ang mga political parties daw aton makitaan nga daw padihot initanan sang mga tawhanon nga mga panghunahuna. Apang ang Daniel 2 nagahambal sa aton kag nagasugid sa aton nga initanan nga mga nahitabo sa kalibutan, ang istorya sang kalibutan tubtub gid sa katapusan ini pamaagi sang Dios nga ara sa langit. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, simanal nga pagtuon, ang simanal nga pag-review o kon pagsid-in sang atong leksyon sa eskwela sa Batika kag inig nadala sa inyo sang Media Ministry Department sang atong simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunsong host. Kag sa siningation ang akon nga partner, amo lang gihapon ang akon partner sa nagligid nga semana, si Pastor Francis Duroy, ang isa sang aton mga Batikan nga mga professors diri sa School of Theology sa Central Philippine Adventist College, kag siyang in charge sang New Testament studies kag biblical languages. Pastor, mayong adlaw sa iyo. Pastor, salamat man may bahin naman ako Pastor ningin kaupod ninyo sa sining ikaduha na leksyon sa atong bagong nga kwarto. Yes, salamat Pastor sa imo nga pakigupod sa aton. Pastor, ari na kita sa leksyon 3 para ini sa Enero 11 tubtob Enero 18. Ang tigulo sa aton nga leksyon, From Mystery to Revelation. Akon ini ginliwat Pastor nga yung title, From the Unknown to the Known. Okay. Ang hindi nahibuluan, ang misteryo o kung ang hindi nahangpan pakadto sang nahangpan. Apang Pastor, sa hindi pa kita magtuon, aton anay pasalamatan ang aton mga sponsors, Pastor, sang aton nga media ministry, si Sir Joel and Rose Bantigi, si Mrs. Merna Palyasa Castillo, si Pastor Clito and Dr. Priscilla Rifendor, si Ma'am Marlene Trino Castellanes, si Sister Susan Flora Caro, si Pastor Dari Similiano, kag aton man ginatamyaw si Attorney Judy Bon kag Mrs. Michelle Octavio dira sa Hinubaan, Negros Occidental, si Pastor and Mrs. Ezekiel Eluhipan sa Binalbagan, si Sir Dennis kag si Ma'am Kate Tenencia sa Kulipapa, Hinubaan, si Ma'am Meredith Digdigan nga nagapamati premi sa Radyo Bandera sa aton nga pagwaragwag sang aton nga leksyon kada Biyernes alas 9 tubtob alas 9:40 kada Biyernes gid sang gabi. Kag Pastor, aton nga ginapasalamatan ang Radyo Bandera kag ang Hope FM radio sa General Santos ang ilang nga hook up kag sa ilang nga pagwaragwag sining nga leksyon naton kada semana. So aside from the Facebook nga regular naton nga gina butangan o kon regular naton nga mabatian kag matanawan sa YouTube, ara kita mga kauturan sa Radyo Bandera, sa akong ginhambal kada alas 9 tubtob alas 9:40 halin sa mabatian halin sa San Carlos pabutong sa Hinubaan, kagara man kita sa Hope Radio General Santos sa kada Sabado sang aga sa kada gid semana.
Kag aton ginatamiyaw ang aton mga kauturan hindi lamang sa Amerika, sa South America, sa Europa, sa Middle East, sa ASEAN nations, nga mga Hiligaynon speaking, diri man sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, sa may Southern Mindanao, sa South Cotabato, Sarangani Province, North Cotabato, Sultan Kudarat. Kagaton mga kauturan sa Masbate, sa Palawan, sa Romblon, sa may Mindoro, sa may Biliran, sa may Samar, sa Leyte, kag sa Palawan. Kabay pa nga ang Dios magapakamayos ang aton nga pagtuon. Aton anay iduko ang aton mga ulo samtang hindi pa kita kabasa sa atod sadsaran nga teksto. Sa siningation Ginoo, salamat gid nga ikaw magpakig-upod kag nagpasalig sa amon nga ikaw magahatag sa amon sang kaalam sa amon nga pagtuon sining eskwela sa batika sa sining nga semana sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Sa hindi pa nakon mga kauturan mahatag kay Pastor Duroy ang introduction sa aton nga leksyon. Aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa ikadua nga kapitulo sang libro sang Daniel, versikulo 20 nga nagasiling si Daniel nagsiling sa pagpakamayuhon ang ngalan sang Dios sa gihapon kag sa gihapon kay iya ang kaalam kag ang kagamahanan. Ang Dios magapakamayo sining aton leksyon. Yes, Pastor Duroy. Ano ang aton nga talupangdan kag ang aton nga palaabuton nga mga leksyon kag mga punto sa sining aton nga semana nga pagtuon karon? Ang makita naton diri mga kauturan, pastor, ang makita naton nga kung mo bukad kita sa history books, okay, kung lantawon ta makita ta lang dira ang palagisod sa mga dagko nga mga kagamhanan, mga imperyo sang bug-o sa kasaysayan, sa maragtas sang tawo. Apang diri lang sa Daniel naton makita nga ang mga pagpaalagisod gali, ang pagpasunod sini mga dalagko ang mga imperyo kagamhanan sa duta, halin sang una nga panahon tubtob subong gingiyahan gali sang Ginoo suno gid sa iyang kabubuton. Kag may Kag isa sa iyang ka plano. kag sa plano niya pastor may tinutuyo. Oh, may sa kung sa English pa may ginatawag kita nga grand finale. Okay. Oh, kag nagasugod kay Kristo sa aton Ginoo, kag bisan pa sa Daniel makita naton ang Ginoo nga ara siya ang sentro, kag sa katapusan amo man ang aton Ginoo. Walay liwan ang iyang ikaduha nga pagkari. Ara man sa Daniel pastor, kag amo na pagaton-an naton subong Yeah. sa lection 3. Yeah, kalami Pastor no daw ang nagasulat gali sang human history. Ang pagpasunod sang ginharian. Kung sino ang magadumala sining kalibutan ara sa mga kamot sang Ginoo. Kag tubtob na gid sa katapusan. Kanami pa kag amo na ang aton mga kauturan nga matun-an sa sini nga semana. Pastor, may ari ko nga pamangkot before we will dwell sa aton nga mga leksyon nga matunan. Nga ang Daniel kapitulo 2 is about the dream sa tong dako nga image nga ang ulo bulawan, ang pilak ang dughan, bronze ang saway, ang tiyan ang hawak, kag ang duha ka mga tiil salsalon, kag ang pulo ka mga tudlo, mga nasamo nga mga salsalon kag lunang. Ang isa di pastor nga ako natingalahan nga ang Ginoo wala ang Daniel 2 inadako nga larawan hindi damgo ni Daniel. Wala kundi ginhatag sa Ginoo. damgo Una. sang hari. Okay. Yeah, sunod. Okay, and that's correct. So, nga ang dira ginhatag sang Ginoo sa hindi tumulo sa hidden nga hari, dira niya ginhatag ang siya amo ang ginpadamgo sang Ginoo sina. Okay. So daw budlay na nga pamangkot Oo. pastor. Pero sa ang masabat ko lang pastor, number 1, bangod nga ang ngalan sang Ginoo dito sa Babylon daw trampled. Oo, Ang ngalan sa matuod nga Dios. Oo. Bangod kay na perdi nila. Oo, na-perdi. Bisan gani ang mga
mga holy nga mga ang mga balaan nga mga galamiton bala sa templo Mo didto na ginpasipagpakan nila o kung nila Dito na nila BI nila. ginBI nila ang ngalan sa Ginoo. Kay bisan si Daniel mga ano lang sila, Ang captive lang mga sila. captive sila. Oo. Mga ulipon lang kamo di. Mga ulipon. So ginpakita sa Ginoo nga superior siya. Siya gihapon ang labaw. Okay. Kag paano ina niya gipakita paagi kay Daniel. Kay Daniel. Sa sini nga damgo, ang tanan nga mga mangin-alamon, mga scientists nila o mga scholars sa aton Wala na himo. way gid sila nahimo. Gani ginasugod na sila pamatay. Oo. Oo. Si Daniel lang nga amo ang ambasador gipadala sa Ginoo. Yeah. Agod mapatibong, mapakita bala sa tanan Oo. nga si Daniel pinasahigid lang kaalam sobra pa sa mga magialamon kag sa tanan nga sinsya kag edukasyon nila dito sa Babylon. So, Pastor, kanami isang punto mo, nga in the helplessness of King Nebuchadnezzar, nga bisan siya ang ginhimo nga alagyan, kay pinagi siya, ginakatag ang Ginoo sang damgo. Pero, hindi siya makadumdum sang damgo, kag hindi man siya maka-interpretar sang damgo. Sa aton pa, ang human power and influence, Pastor, wala gid. Kag ang katapusan nga kadtuan sang tao ang Dios gyapon sa langit. Di si Nabucodonosor ga kwan nagapadayaw nga mga katawan sang Ginoo kamo ang Ginoo nyo wala gid nga way kamo ginbuligan sang ginatake kamo nakon dito sa Katatlo ka beses. sa Babylonia sa may Jerusalem way man ang Dios nyo diin ang Dios nyo perdi ang inyo nga Dios nagpadayaw si Nabucodonosor. Pero sang nagdamgo siya nga hindi siya makabalo kung anong damgo ya nagdalagan man siya gali sa mga tao kag ang gingamit sang Ginoo si Daniel nga magpakita sang gahom sang Dios nga ara sa langit. Tama ina pastor. Kag in fact Doc, makita nato sa katapusan nga bahin sa kapitulo 2 nga si Nabucodonosor nagasilinggid siya nga ang Dios nimo Daniel mo ang Dios sa tanan nga Dios. Yep. Kag Dios sa mga hari. Kay siya nakapahayag sining tinago. Oh. Nga si Daniel ang gid ang nakapahayag. Yes, amen. Pastor, another point. Ang Daniel 1 nagsugod sa kaperdihan sang Jerusalem. Sa kay naperdi si Joachim nga hari sang ano ni Juda. Sa ikatatlo niya, tatlo pa lang sa katuig nga hari naperdi na siya ni Nabucodonosor. Dayon ang kapitulo 2 nga amo ang sentro sang aton nga pagtuon subong. Nag-start on the second year of the reign of King Nebuchadnezzar. So ang damgo ginpakita sa Ginoo sa iyang second Second regnal one niya. year. Oo. Pero pastor sa kapitulo 1 versikulo 5 naghambal dira nga sa katatlo nga tuig nga si Daniel kay si Shadrach si Abednego nagatubang sa kay sa hari kay Nabucodonosor. Pero ang kapitulo 2 ikatatlo nga tuig. Pero ang kapitulo 2 nagsugod sa ikaduha nga tuig. Paano naton ni ma-reconcile? Tatlo ka tuig si Daniel nga tubang sa hari. Oo. Kay Nabucodonosor. Pero karon sa ikaduha nga tuig ni Nabucodonosor nagdamgo siya. Paano nato na ma-reconcile, Pastor? Correct. So ang may solution na ina siya nga dako ini nga pamangkot sang una Doc. Pero sa may isa ka scholar no nga Adventist nga himo siya sa iyang doctoral study didto ni nasulbad bangod nga kung lang taon nato sang unang panahon gali mga kauturan may ginatawag nga accession year. Ining accession year daw transition bala nato Doc nga amo pa ang halimbawa ang natabo sa kay Nebuchadnezzar sa accession year niya didto siya sa Juda, nag-attack siya sa Juda. Okay. Napatay ang iyang papa nga si Nabopolassar. Oo, nga So, amo ang nagapungko sa nga mo ang hari. Okay. So dali siya pauli sa pagkabalo yang napatay nga napatay iya papa kay ti ilubong na niya kag siya ang mupungko sa hari. Okay, hindi na Sa pwede nga trono. mabakantihan ang trono. Adi pwede. So sila nga Daniel nagsunod lang. Mm. So ang punto dito is ang accession year niya amo to ang time nga si Daniel kag ang iyang mga si Shadrach, Meshach, Abednego nag-abot sa Babylon. So sunod sa kapitulo 1 bersikulo 5 tulo sila katuig nga nag-eskwela. Pagkatapos nila sa ikatulo katuig nag-atubang sila sa hari. Pero pagbasa nato sa kapitulo 2 bersikulo 1 sa ikaduha nga paghari. Oo. Ni Nabucodonosor. So masulbad ini siya nga ang first year ang pag-abot ginila ni Daniel amo to ang accession year. Yeah.
Kag ato nga first year, credited pa sa iya tatay. Tingin, murag hindi credited pa hindi sa iyang pa to tatay. credit sa Dili iya. pa full nga iya. Oo, nga iya. Ang first year niya, Actually, it's the second year niya. actually, ang first, ang gitawag nga after sa accession year, ang first gitawag gihapon na nato pastor nga regnal year, Rina. Nga siya mauna lagi na ang ng siya hari. nagid nga full na gid siya nga hari. So pagka second niya nga regnal year, amo nang chapter 2 verse 1, amo ni ikatatlo. Oo. Okay. So, sa aton pa, masibo Pastor. gid siya. Sa aton pa, sa duwa na katuig sila ni Daniel, Sadrak sabi ni ko, nauna pa lang nga tuig nga hari si Nabucodonosor. Kaya Correct, ang unang correct. hari was credited hindi sa kay Nabucodonosor kundi sa iya nga tatay Oo. nga si Nabopolosar. Nabupulasar. Oo na. So, ang katatlo nga tuig nga si Daniel kay si Sadrak sa Mendika dito na it was actually the, second year of the reign of Nebuchadnezzar. Okay. So, nagdamgo, Pastor. Okay. May isa pa gid nga aton mabasa, Pastor, sa may Daniel kapitulo nga inigil nga damgo, Pastor, hindi lang ni isa ka damgo. Versikulo 1. Versikulo 1. Sa ikadua nga tuig sang pagkahari ni Nabucodonosor, si Nabucodonosor nagdamgo sang mga damgo. Mga damgo. Plural, pastor. Plural. Hindi lang isa. Dreams sa Ingles. Mga damgo. So, but silingon, Dok, sulit-sulit ini nga damgo, pero pagbugtaw ni Nabucodonosor, malipatan gid niya. Okay. Kagalalain siya. So actually, hindi lang gali ni nga kaisa lang nga gabi nagdamgo Oo, siya. hindi. So, posible nga nagdamgo sa sineng gabi, sunod nga gabi nagdamgo naman siya. Sa sunod naman nga gabi, Oo. katatlong gabi nagdamgo naman siya. Pero, The same dreams, pero wala iya gyapon madumduman. wala gyapon niya madumduman. Kag maalam siya nga tao. Maalam siya Kag nga tao. natublag gid siya katama, sumala sa teksto. Yeah. Nga hindi na siya katulog, Dok. Okay. Sumala sa kapitulo 2, versikulo 1. Hindi na siya katulog. Primero nga gabi hindi siya katulog, daw wala lang siya. Sunod gabi nagdamgo siya, the same dream, pero hindi gyapon ma-recall, hindi gyapon madumduman. Sunod nga pila ka mga ginagabi, kag dito na natublag siya nga hindi na ni maayo. So that's why ginpatawag iya ang iya mga maalam nga mga katawan, advisors, because it was really an immediate need for him to know his dream. Di ang siling sa mga manginalamon, imposible ina, Senyor Hari, nga ihambal ani imudamgo kaya mo ihatag ang interpretation. Oo. Kay hindi kami ang nagdamgo. Ti sila niya, why ka mo mga pulos? And then, nag-decrease siya nga ang tanan. Pamatyon. Ti, nadala na to si Daniel, si Sadrak, si Abednego, because they were already considered as wise men. Bago lang sila nakagraduate. Bago na, third year, tatlo na sila katuig. Pastor, ano ang punto dira? Daniel, mapatay. And then, ang istorya, ang Kapitulo 2 naghambal, nga si Daniel, nag-plead sa kay Aryok. Nga Aryok. Ang kapitan sang hari sa kapitan, iyong bodyguard. Palihog tagay lang kami, gamay lang gid nga panahon. Give us time. In fact, Pastor, Doc, pagtanaw na to sa original, nagasiling nga sa original, nag-start na, ginsugdan na nila pagpamatay ang mga wise men. May napatay na gali. May napatay na, nagsugod na sila. So pag abot sa balay ni Daniel, so sila na. So ang siling diri nga si Daniel nga may kaalam kag with tact and courtesy. Kanami maghambal kay Daniel. Parihaman kay Espinas tang una. Nga daw ano ba? Nga, Kanami siya mag-appeal. General Aryok kung sa aton di kadasigid sir how? Anong kadasigid? Dali lang gid. Dali lang gid. Pwede ba makakanto ko sa hari? Di way kabalibat. Amo nang sining with tact lang atong mga istorya kung kaisa nga kadali lang sa aton ma-kuan. Ma-react. Kadayon kasakit man sa aton nga pulong matirwan kadayon. Pero si Daniel it's tactful. Nami siya mag-istorya. Yes, Pastor Padayon. So amo na ang sa the next dira Doc nga gindala siya ni Aryok kag nagsugot ang hari and then magsunod na yun ang duha ka pangamuyo ni Daniel kag ni Shadrach Abednego. Kag panghunahon kung i-imagine nato Pastor kana kung ibutang tabala ang atong kaugalingon sa ilang lugar kung patio nakabuas ano nga klase nga pangamuyo sinagagap. Yes, and that's correct. So
Before kita, Pastor, sa pangamuyo, Okay. ang isa pagkapunto nga akong na talupang dandiri, ako na sidingan, nga naghatag si Daniel, nagpangabay si Daniel, gaya lang kami gamay lang gid nga time. Ti ang hari ng siling, daw, gimmick guro na, nga ang mangayo ka mo sang time, daw, siguro, daw, para lang madili gamay ang inyong ano ni. Pero eventually, ang hari naghatag. So, most likely, ang ako na talupang dandri, Pastor, nga ang naghatag ang hari. Kay most Okay. likely, ang iban to nga mga wise men, Wala. nagpangabay mangguro, basi bala. Oo. Dali lang gid, Oo. pero wala gintugutan. But when it comes to Daniel, nga nagpangabay, just give us few time, few minutes, few hours. Oo. Ang isa siguro kapunto nga naghatag sa hari, sang nagsugot siya, kay na doon, ay, si Daniel gali. Si Daniel ang hatag. Okay, si Daniel kay 10 times better na siya namin na siya nga kwan. So, that's perhaps one of the reasons why God Exactly. give in nga maghatag sing gamay nga Kanami panahon. na nga punto, Doc. Oo. Kanami na wala na sa tong election. Kaya nga 3 years na mo. Oo. May report gina. oo. May report gina ang Nagasugod mga na nga ang hari na kay balo kung sino si nga Daniel. ano nga klase nga kabuhi Oo. bala nga. Oo. Lain gini sila. Lain gini sila. So yan. why gid siya kabaliban? Doc? Oo, way sa kabaliban. Amo man na bala, Pastor, nga kung isa, kung nami ang aton performance, mag-request ta sa aton mga boss, sa aton mga manager, Oo. daw ihatag because we have done something Correct, good. correct. Okay. Yes, Pastor. Sa tapos nga gin-grant sila, few hours lang, Pastor. Hindi ito yung bilog nga adlaw. Few hours lang. Siling ni Daniel, Sadrak, Misa, kabit ni ko, come. Yeah, we have an urgent thing to do. Let's pray. Kag duwa ka klases ang pangamuyo, Pastor. Ano ning duwa ka prayers ni Daniel kag ni tatlo So tatlo makita ta sa kapitulo 2 bersikulo 17 tubtob sa 19. Wala diri na meet lang pastor kung ano gid nga prayer. Pero Yeah. kung ano nga klase nga prayer. Yeah. Wala na minsan ang word for word. Oo. Pero gisiling diri nga nagpangabay gid sila sa Ginoo. Pangabay. Kay ti at stake ang ilang nga kabuhi. And that's correct. Oo. So ang pangayo nila ang They were damgo. very serious already at Correct. that time praying before the Lord. Oh, kay nasiling pastor kung hindi ni sila madam ko sa buwas sa dason nga adlaw patay. Patay. Oh. Oh. So ang natabo diri ginpangabay nilang Ginoo kung ano tong damgo nga nakita sang hari kag ano gid ang iya nga kahulugan. And God answered immediately. Gid answer gid sila sa nagid nga gabi. Ina gid nga gabi. Ina gid nga tion sa panahon nga nagluhod sila. Oh, may mga prayer, Pastor, nga ang Sabat nauna na. Oo. May isang Sabado may nag-testimony nga nangamuyo sila, nga buligan sila. Pero wise la kabalo nga ang bulig nila nag-abot na sang a night before sila nagpangamuyo. Ini instant ara dayon ang Sabat. Siguro wala pa na sila kapangamuyo. Ara na ang Ginoo ready nang magsabat sa ila. Pero may pamangkot ko diri pastor. Yes, Sa sinagabi ambot ko sa sinagabi nakatulog ehan maayo after sa pagpamuyo. Nakatulog ehan si Sadrak Hindi. sa Abednego. Pastor, sa Kapitulo 2 ang aton nga leksyon sa Daniel, kay bisan sa aton nga leksyon. Sa ilang nga pagpangamuyo, ang aton leksyon ni siling immediately God answered the prayer because sa imo ginambal ang ilang kabuhi is at stake. Let's take Yeah. sila. So pag sabat sang Ginoo panghalip, yes! Sabat sang Ginoo ari na ang kwan. So tatlo apat sila nagpasalamat. That's why ang second type of prayer nila is a prayer of thanksgiving and praise. So, ang practical naton diri pastor, bisa ako manino, maigo man ko diri mga kauturan nga kung may ginapangayo ta sa Ginoo nga tama gid ka importante, ihatag sa Ginoo. Pagpasalamat. Pagpasalamat sa Ginoo. So So most likely, Pastor, ang imong question, kung nakatulog sila. Kung sabat, Pastor, wala sila matulugan. Nga man, gusto nila nga ang adla, ang gabi, ilan na paagahon. Kay may sabat na sila mo. Excited na sila nga magadto sa hari. So ang pamangkot kung nakatulog sila, most likely wala sila katulog. Kay very excited sila Kanami mo, Pastor. nga maglakat na sa hari. sige pastor, sa langit pamangkot na sa Daniel. Yeah. Okay, Pastor, sa aton nga Tuesday, image part 1. Ano, Pastor, ang aton nga matalupang dandere? Una is that makita nato nakita ni King Nebuchadnezzar sa ang iyang nakita nga siling diri majestic
daw masanag kag grabe no nga image nga nakita niya, no? Ining larawan nga nakita ni Haring Nebuchadnezzar. By the way, pastor, ang mga Babylonians nakakilala sila nga ang mga metals una naintindihan ni Nebuchadnezzar. Oo. Amo ganito nalipatan niya tungod kay naintindihan niya. Kaya nga aman, sa Babylonian mentality, eto na hibaluan nga ang tawo nagalaragway sang maragtas sang kalibutan. Ang imahin sang tawo. Yeah. Oo. Kag ang mga klase-klase sa mga metals, ang bulawan, ang pilak, kag ang Saway. oo. Nagalaragway man ini sa mga Nagasimbolo. nagasimbolo man. Man Oo. sang kabilid noon sa mga ina nga mga metals. Yeah, simbolo man ini siya sang mga ang maragtas sang Okay. klase-klase bala nga period sa history. Yeah. Kanami na pastor. And then sa aton kay nang introduction nga si Nabucodonosor nagpadayaw nga nagdaog siya. Kag ginbilito liya daw ginpaka nubo iya ang Dios sang Jerusalem kag sa mga Israelinon. Karon hindi na siya makaibalok na nung buhaton niya. Sa aton pa may limit ang human power in influence. Kag beyond that limit wala na gid sang iban. So he turned to Daniel nga naghatag siya sang interpretation. So out of his helplessness, he turned to God. And then pastor, wala siya nag-question. Sa Daniel Kapitulo 2, Nebuchadnezzar did not question Daniel. Kag sang paghambal ni Nabucodonosor ni Daniel nga ikaw amo ang ulo, si Nabucodonosor accepted. But he knew pretty well nga his kingdom will not last. Kag amo na dira ang punto pastor sa damgo. Okay. Nga ang damgo nga nakita ni Nebuchadnezzar hindi good news sa hari, Hindi bad good news news. para sa Bad iya. news, oo. Kaya ang ginaplano, ang ginpanghuna-huna iya nga ang Nebuchadnezzar will rule forever, hindi gali matabo. Hindi matabo. Maislan gali ang iyang kingdom. So actually di namian ang hari. Mm. Oh, pero sumala sa But yet, he did not question Daniel. And he did not question. belittle Daniel. Kag hindi niya ginpatay si Daniel. Correct. He accepted the interpretation. Bisan against sa iyang Correct. Plano. nga mag-forever ang iyang kingdom. Daniel was told him nga your kingdom will not last long. How long it will be, we do not In know. fact, pastor, ang Babylonian Empire, kung tanaw na to, nagsugod siya sa 626 BC, kag natapos siya sa 539 BC, wala siya kaabot gani 100 years. 100 years. Oh, naislan siya sa next nga empire sa Medo-Persia. Yeah. Okay. Kag pastor, at least sa aton mga kauturan kay balo kita nga ang dako nga larawan nga in an image of human being nga ang ulo bulawan, okay, na pilak kag saway, bronze and then iron. Sa imo ginhambal amo ni siya ang nagapasunod sang kabilidhon kag sang bili sining mga metal nini. Okay, bag-o lang pastor natapos ang aton SEA Games diri sa Pilipinas ang mga ASEAN nations. Ang una gid ang first place is gold, ang second place is silver and bronze. Amo man ni siya. Do nga ang ginharian sang ni Nabucodonosor is a kingdom nation. That's why nga ang kingdom ni siya ang golden kingdom ni siya ang kuan kay ti. Pertid ka manggaranon. Manggaranon, pastor. Bulawan ang ilay nga ordinaryo nga bisan pinggan bulawan, kutsara bulawan, ang siguro pulungkuan bulawan, almost everything gold. That's why ato ang hanging garden of Babylon, pastor, sa mga history naghambal nga ang mga dalanon dito are being paid by gold. Kay kabarato sang gold, kag abunansya ang gold during his time. That's why it is not just merely nga hangig sa wonders of the world, one of the wonders of the world siya. But ang isang nakahatag sa wonder is that it is almost being decorated with gold, pastor. In fact, pastor, ang pruiba dira sa kaabundansya, sa kamanggaranon sa Babylon is in chapter 3. Sang ginpatukod ni Nebuchadnezzar ang image nga nakita sa chapter 2, about 90 feet. Yeah. No? It's all pure gold. Pure gold.
So kadamo gid Yeah. 90 feet kag by I think by 6 Just feet. grabbing ang- 90 feet, siguro mga 3, 5 ka stories na isang building karon. So kadamo gid sa iyang Oo. kamanggaranon. Yeah. And then may kanta nga by the rivers of Babylon because of the Euphrates River. Yeah, Pastor. Gamay lang, Pastor. Kindly tell our audience, saan o ini na-fulfill ang bulawan, ang silver, ang bronze, iron, and ano ni. Ang So ang gipangayo sa hari mga kauturan duha. Ang damgo, ang damgo bigid mismo, mga kag ano ang iyang kahulugan. kahulugan. So, diri ginpakita ina ni Daniel. Apang antes niya pastor, antes niya dok ginhambal nga ang damgo kay iyang kahulugan, ginklaro gid ni Daniel nga indi butsiling na mas maalam siya sa tanan. Apang bangod nga ang Diyos, May may Diyos. Diyos sa langit. Oo, na. So amo tong dako nga importante Amo gito. kayo. Oh. Nga hindi si Daniel. Hindi sa iyang kaugalingon. Oo. Oh. Na- Kaangay man kay Joseph, dok kung tan-aw na to dito sa Genesis, sa story ni Joseph, gipoint gid gihapon niya, God will give Pharaoh an answer of peace. So kanami ni ma-aplikar nato bala mga kauturan kung may mga dagko itang achievements kung kaysa malipatan na natong Oo, Ginoo. ang Ginoo ngatag. Oo. Oh, so dapat ang Ginoo gid ang atong unang Kanami, pasalamat. Pastor. Kanami sang punto mo. Nga pag-atubang ni Daniel sa hari, wala ni Daniel sila. Senior hari, kabalon ako. Oh, mao ni ang Ako ni amo ni sakon ka alam amo ni. Oh. No, but in siling niya, there is God, God in in heaven. heaven. Oh, but there Gamay is nyo. Ang tanan nga pagdayaw at gyapon sa langit. There is a God in heaven. kag bangod sina dok sa katapusan sa chapter 2, gin-recognize ni Nebuchadnezzar nga ang Diyos ni Daniel labaw pagali sa mga Diyos sa Babylon. Yeah, sa Babylon. Oo. And that's correct. Because wala na to nahimo ang mga Diyos ng Babylon, Wala. Pastor. Oh, kay kon mahimo pa to atong mga wise men nagpangabay na to Correct. sa ilang mga Dios. But they all failed. Napakya sila tanan, na pulak tanan ang mga Dios dito nga makahatag sang interpretasyon. Kag ang nami diri nga punto dok nga ma-aplikar ta is si Daniel nga ilang gipakanubo amo ang nangin manluluwas na-save niya ang mga wise men sa Babylon. Yeah. Mga utod ang mga pizza sining mga pag-fulfill sang prophecy, we will know more about that. Okay, pwede na siya dok atong ang Babylon for example, that is 626 BC Okay. up to 539 Yes. BC. Okay. Ginsundan siya sa Medo-Persia 539 to 331 Yeah. BC. Dayon ginsundan sa Greece from 331 to 168 BC Okay. before Christ gihapon. Kag dayon ang Roman Empire 168 patubtub siya sa 476. So pinakalawig ang Roman Empire. Yeah. Sobra sa mga 5 or 6 Lima ka centuries. siglo. Lima tubtub sa anong kasiglo. Dayon gikan sa 476 AD sa dihang naguba ang Roman Empire sa barbarian attacks, no? Sa mga barbarian sa mga at sadto nga tion hasta subong amo na ni ang katapusan nga diri sa tiil. Yeah. Oo. Yeah. Kanami pastor sa imong nga punto nga bisan ang Roma amo ang nag-reign sa kalibutan sa Pinakamalawig. pinakamalawig. But yet may katapusan gyapon. May katapusan. Ang tanan nga ginarian may katapusan gyapon. Kag ang katapusan amo to ang bato nga nag-igo sang pastor anong interpretasyon sinang bato nga nag-igo sa tiil kag naghimo nga daw labhang ang mga Nga ang mga ginapalid bulawan to ang mga ginpalid sa hangin Why kag na sila nagdula Nadula sila. and then immediately ang dako nga ang bato nagdako kag naghilob Sa sa bilog nga kalibutan. Yes, pastor. Una ang tanaw sa nakita nato mga kauturan, una ang damgo mga ginharian. Mhm. So ginharian halin sa Babylonia, Yeah. tubtub gid sa Roma kag sa ginharian sa Dios. So ginharian, pastor. Ginharian tanan. Ginharian Yeah, tanan. okay. So pasunod ina. Number 2, may panghunahon ang ini simbahan o kung Simbahan. Christian church. Ang bato. Ang Oh. bato. Pero ang problema diri ang pamangkot pastor, di ni siya sibo sa Biblia kay wala tay mga teksto sa Biblia nga nagsiling nga ang iglesia kaanggid sa bato, wala. Wala. Ang ato diri is ang rock nga dako nga bato kung tan-aw nato dira sa mga teksto, no, halimbawa makita ta ina sa Deuteronomy 32, Yeah. makita nato sa 1 Samuel 2, Verse 2. kag sa Psalms 18:31 makita ta na dira nga amo ni ang Ginoo, ang simbolo sang Ginoo. Kag ang stone
in the context sa Bible makita ta sa Psalms 118:22 kag sa Pedro 2:4-7 nagasimbolo sa Misaya. So sa biblically pastor nagasiling man sa Daniel klaro at hag nga ang ini nga tanan nga gingharian halin sa Babylonia, Medo-Persia, Greece kag Rome, okay. Madula sila tanan. Ginhangin, wala na. Oo. Dayon magbangod sa pagtupa sa Bato. bato. Pag-igo sa bato sa iyang tiil kag nawasag tanan. Yeah. So hindi siya pastor magdulungan. So di pwede ang Christian church. Yeah. So it could only be ushered by the second coming. Yeah. And another point, of the Pastor, kingdom. nga atong bato, nadula ang tanang ginerian. Nadula. So kung ang bato to, ang iglesia subong, nga ara pang mga ginerian subong nga nagkalabilin. Kaya ang bato, pagtupa sa bato, nadula ang Wasag tanan. tanan. So hindi pwedeng iglesia na siya, but eventually ang Biblia naghambal nga it is about the second coming of Christ. So the kingdom, The kingdom. eternal kingdom. Eternal kingdom. Kag from that time on, the coming of Christ, ang ginharian nga mag-abot sa kalibutan is the kingdom of Christ. So ini nga kingharian pastor nga bato ginsimbolo no nga wala ginaano sang tawo, hindi human achievement bala. Yeah. Amo ni siya walay liwan amo ang earthly Zion nga halin siya dito sa heavenly Zion. Yeah. Nga amo in Zion amo inang sanctuary sa Ginoo ang throne ang ginharian sa atong Ginoo. Mga kauturan, wala gid kita sang dako nga panahon. Damo pagid sang amon nga mahatag tani ni Pastor Duroy apang ang panahon hindi na magtugot. Pero kami nagapasalig nga we will know more about Daniel kag ini mga ginharian kag ang pagbalik sang Ginoo sa sunod nga mga sinimana sa amtang kita magapadayon sa aton nga pagtuon. Akon pangabayon si Pastor Duroy sa pagduko sa aton mga ulo. Amin naman nga langit doon. Salamat sa imong dako nga mensahe paagi sa propesiya kung tagna nga ini nga kalibutan hindi gid magpadayon tubtob sa nga maglawig nga moabot ang tion Ginoo nga ikaw magabalik kag magatukod sa imong ginharian sa gihapon kag sa walay gihapon wala sing katubtuban kabay pa Ginoo mangin kabahin kami kag salamat sa pagsabat sa pangamuyo kag buligi kami Ginoo nga mangin mga Daniel kag mangin Shadrach, Meshach kag Abednego sa sini nga hingapsan nga tion sa kalibutan sa ngalan ug gahom ni Hesus nga ang manunubos. Amen.